Nga merkado sa Bacolod, dago di baluon ang presyo sa mga balaklon, nag-umpisa na. Sa balita pong noon, mga nagkalamatay sa COVID-19, 8 na. Samtang kaso sang virus nagdagan naman sa 98. Big time rollback sa produkto petrolyo, igapatuman. Sa Balita International, World Health Organization, ginakabig bilang panibag-o nga epicenter sang COVID-19 ang Europe. Sa sports balita, Kevin Love magahatag $100 million nga bulig sa mga empleyado sang Cavs nga apektado sa suspensyon sang NBA. Sa Balita Entertainment, duha ka dragko nga television network naghimo sang tagsa katikang sa paglikaw sang COVID-19. Lasay siya ti Aksyon Radio Philippines Standard Time. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sa ni. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Lasay siya sa Aksyon Radio Philippines Standard Time sa detalye sang balita lokal. Nagapabilin nga COVID-19 free ang Negros Occidental. Ini base man sa pahayag ni Gobernador Eugenio Jose Lacson sa ginpatagayon nga press conference sa mga hapon Marso 14. Suro kay Lacson ginhulat pa resulta sang swab test nga ginpatagayon sa technical assistant sang isa ka miyembro sang sangguni ang panaluwigan kag ginrelease na sa ospital matapos nag-ayo ang pamatiyagan samtang sa piyak nga nagaubo pa. Mas nagmayo naman sa mga adlaw ang pamatyagan sang 65 anyos nga konsihal sa banwa sang Tubuso nga nagbatyag sang hilanat kag may initial findings nga pneumonia. Palayag pa ni Lacson kahapon Biyernes, ginkuha naman sang swab specimen ang amo nga konsihal.
Samtang 3 sa 47 ka mga person under monitoring sa syudad sang Cadiz ang ginpakaduan sang alkalde sa mga kapulisan kahapon nga adlaw. Sunod kay Mayor Patrick Escalante, nakalabot sa iyang report nga may 3 ka PUM nga wala naga self-quarantine kag ginalegar ginakadlawan lang ang mga opisyal sang barangay nga nagasaway sini sa ila. Dugang pa ni Escalante, ginpakaduan niya sa kapulisan agud mapaathagan nga ang ginahimo nga pag-istrikto nga hindi sila magwa temporaryo sa ila puluyan nang hindi lang para sa ila ikaayo kundi para man sa tanan. Nagalaom si Escalante nga magkooperar na ang mga ini kag ang mga PUMs ang ginakaduan man sang health workers sa aga kag sa gabi agud i-monitor ang ilang mga vital signs. Naibaluan umpisa kahapon gamit ang mga spray machines sa Department of Agriculture, gin-disinfect na ang ilang merkado, park kag playground nga masami ginatiniran sa mga tawo. Natala naman subong nga adlaw nga i-disinfect ang ila sini nga City Hall kag iban pang opisina sang gobyerno sa lugar kag buwas nga adlaw naman ipang disinfect ang mga buluthuan. Parehag sang alkalde 20 mg nga Zonrox sa kada isa ka litro nga tubig ang ila ginagamit nga mag-disinfect sang lugar. Pasiguro naman ni Escalante nga hindi dapat magpanik ang pumuluyo kasunod nga nagapangunang lokal nga panguluhan sang Cadiz sa paghimo sang tikang agud malikawan ang paglaptas sang virus. Umpisa sa mga adlaw, ginakabig ng person under monitoring kon POM ang tanan nga persona nga nagaabot sa probinsya gikan sa Metro Manila. Gani nagapangabay si Governor Eugenio Jose Lacson nga magkooperar ang tanan kag ipaidalom ang ila kaugalingon sa home quarantine sa sulod sang 14 dias. Suro kay Lacson, umpisa kahapon nga adlaw gin-ekspektar na ang pagdagsa sa mga pasahero bangod sa ipatuman nga travel ban. Umpisa karon tuwang gabi, padulong kagikan sa Metro Manila pagi sa air, land kag sea travel. Aminado naman si Lacson nga mabudlayan sila sa pagmonitor sa nga mga PUMs kung naka-home quarantine, rason nga nagapangayo siya sang bulig sa mga natungdan nga magsunod kag patihon ang mando sa mga otoridad para sa ikaayo sang tanan. Sa iban pa nga balita lokal, nag-umpisa naman sa pagpatigayan sang inspeksyon sa 3 ka mga mayor nga merkadong price monitoring units sa Bacolod, agud ibaluon ang presyo sa mga nagapanguna nga balaklon. Sunod kay Executive Assistant Ernie Pineda, base sa ginpagawa nga mando sang alkalde Damlaglang, nangin kabay na sa ila trabaho ang pagmonitor sa presyo sang face mask kag alcohol bilang kabahin sang measures nga ginahimo sang syudad batok sa ginakabalakan nga pamahog sang coronavirus disease 2019. Dugang pa ni Pineda kabulig sa iya talatapan sa among nga trabaho nagkalain-lain nga ahensya kag departamento sang gobyerno nasyonal. Ginklaro man sini nga wala pa sila sa karon sang na-monitor nga pagsaka sa presyo sang basic kag prime commodities, apang padayon sila nga magabantay batok sa mga negosyante nga mahimo magapamintaha sa sitwasyon. Sa dugang nga balita, lubos nga ginpasalamatan ni Liga ng mga Barangay President Councilor Lady Glesa Gonzales ang commitment sang iya mga kaopdaran nga kapitan angot sa kampanya ginahimo sang lokal nga panguluhan sa Bacolod batok sa coronavirus disease 2019. Suno kay Gonzales, magluwas nga responsibilidad sang tagsa ka mga kapitan ang pagtukod sa Barangay Health Emergency Response Team kon ginatawag nga BHERTS. Sila tagsa ka mga lugar komitido man amang ini sa pagbulig sa pagkooperar sa sunod agud mapunggan ang pamahog nga dalasang ang mga virus. Aminado man si Gonzales nga mayara sila sa karon sa kabudlayan sa pagmonitor sa mga persona nga nagapauli sa nagkalain-lain nga mga barangay sa sunod sa Bacolod nga naghalin sa gwa sang pusod kag Metro Manila. Ilabi na ang mga nagapauli o kung naga-istar sa pribado nga subdivision. Bangon sini liwat nga ginapanawagan sa mga konsehal ang kooperasyon sang publiko angot sa amo nga kampanya. Sa katapusan nga balita lokal, patay naman ang 2 ka mga lalaki sa aksidente nga nagluntad kagabi sa National Highway sang Barangay Zone 1, Syudad sang Talisay. Ang mga napatay ang ginakilala sanday Mark Rogen Las Piñas, 21 anyos, residente sang Hacienda Esmeralda, 2 Barangay San Fernando, Syudad sang Talisay, kag Kirk Dongines, 20 anyos, sang Barangay Alacaygan, Banwa sang Ibi Magalona. Sunod kay Talisay City PNP Deputy Chief of Police kag Public Information Officer Police Lieutenant Ray Cordero, nagapalumbaan na yung 2 ka mga motorsiklo padulong syudad sang Kabankalan. Sang hinali na lang ini nagbunggo sa Center Island. Nagtabog ang mga driver sang motor kag nakaangkon sang madalom nga kapilasan sa ilang nga lawas. Ginkumpirma ni Cordero nga dead on arrival sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ang isa ka lalaki, samtang takna alas 12:30 naman sang kagahon napatay ang isa pa ka biktima. Wala sa nakuha nga mga ukon na ang sa karon padayon pang investigasyon sang kapulisan.
Alas 6:16 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Detalye sa Balita Nasyonal sa pagbalik sa Aksyon Balita Evening Edition. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel. In Standard Time, pabalik sa Aksyon Balita Evening Edition. Kakaroon sa detalye sa balita pungsod nun. Inkumpirmar sa Department of Health ako na DOH ang duwa pa ka mga napatay sa Pilipinas bangod sa coronavirus disease 2019. Sa akin pagguwa nga pahayag sa DOH, so wala inilabot sa unang nga report nga napatay Sabado sang aga. Bangod rin naglabot na sa 8 ang napatay bangod sa COVID-19. Ginpahayag sa ahensya nga lakip na sa record ang ginanunsyo sa Our Lady of Mount Carmel Medical Center sa San Fernando, Pampanga. Parayon sa gihapon ang pagkuha sa DOH sa record angot sa duwa ka mga bangko nga nabatay nga pasyente. Sa ning hapon ginkumpirmar sa otoridad nga may 34 kapanibag-o naman nga kaso sang COVID-19, rason nga naglabot na sa 98 ang kaso sang virus sa Pilipinas.
Ginpaay naman sa Department of Health nga nadugangan sang 34 kumpirmado nga kaso sang coronavirus disease sa pungsod. Bangod rin naglambot na sa kabilugan nga 98 ang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Padayon pa sa karon nga ginakuha sang DOH ang impormasyon angot sa mga bag-ong nga kaso. Kadungan sinigin pangabay ni Health Secretary Francisco Duque III ang kooperasyon sang kada isa para malikawan ang paglaptas ng virus sa Pilipinas. Payag ni Duque ang partisipasyon sang tagsa-tagsa ang solusyon para matapos na ang problema. Ginkumpirmar sang DOH sa Region 10 nga ginbawian na sang kabuhi si patient 40 kon PH 40 alas 9 sang gabi Biyernes, Marso 13, 2020 nga naka-confine sa Northern Mindanao Medical Center sa syudad sang Cagayan de Oro. Nag-drop to 0 ang blood pressure sa pasyente. Biyernes ang aga, na-revive pa apang napatay pa kagabi. Wala ini sang travel history abroad apang nagatrabaho sa Pasig City nga may opisina man sa San Juan City. Antes nagpauli sa Iligan City agod magbakasyon sadtong Pebrero 24. Hindi ang nag-umpisa nga makabatsag sang simptomas sang coronavirus. Marso 3 ang nagabot ini sa Iligan City. Marso 8 sang gin-refer sa NMMC. Nga suro sa doktor nga nabudayan nga maginhawa bangod sa severe pneumonia. Marso 11 sa nagwa ang resulta nga positibo ini sa COVID-19. Magapatuman naman sa curfew ang Metropolitan Manila Development Authority kung MMDA sa National Capital Region bilang kabahin sa community quarantine measures para mapaganhagan ang paglaptas ng coronavirus disease. Sa press conference, subungad lawgin payag ni MMDA General Manager Jojo Garcia, naghisugot ang tanan ng mga alkalde sa Metro Manila nga mag-issue sa resolusyon agod i-implementar ang curfew umpisa alas 8 sang gabi tubtub alas 5 sang kagahon, umpisa Marso 15 tubtub Abril 14. Dugang pa ni Garcia, sakop sang curfew ang mga ginatawag nga non-essential activities, kangay sa mga tao nga nagagimik lamang, nagalagaw kag nagaparty. Wala naman masakop sa curfew ang tanan nga nagatrabaho. Ginklaro pa sang MMDA nga wala sang matabo nga pag-arestar kundi verbal apprehension lamang. Ginhangyo ni Senador Panfilo Lacson ang Interagency Task Force sang DOH nga mapagawa sang simple, matahag kag komprehensibo nga patahag sa pagatubang sa COVID-19 nga krisis. Saro kay Lacson, hindi bangod may mga doktor kag eksperto ang lain ang opinyon angon sa virus, partikular na kung paano makaraton ang balatian. Din-mensionar man sini ang pahayag ni Anay Health Secretary Janet Garin nga ang makalaton lamang nga may virus ang symptomatic kag ang quarantine ang para lang sa mga naka-direct contact sa positibo sa virus. Dugang pa ni Lacson nga sa China, isa ka babayi ang nakalaton sa iya 5 ka mga himata apang wala naman siya nag-eksperyensya sang simptomas ang virus. Kadungan sa rin nanawagan ang senador nga dapat may disiplina ang tanan kag unta tana ang pagpangabuso sa sitwasyon kag pagpamintaha sa kaangay nga Filipino. Sa katapusan nga balita national, epektibo las 6 ang aga sa Martes, Marso 17, magapatuman sa nako nga rollback sa produkto petrolyo ang Petron. Ang presyo sa ila gasolina kag diesel ang mabuhinan sang 4 pesos kada litro, samtang 4.50 naman sa kerosene. Samtang Biyernes, Marso 13, nagparubo na sang presyo ang Phoenix Petroleum sa ilang mga produkto petrolyo. Ang litro sang ila gasolina kag diesel ang nabuhinan na sang tag 3 pesos kada litro. Ang big time rollback ang inapatuman bangod sa tensyon sa tunga sa Russia kag Saudi Arabia, kundi nagpamalibad ang Russia sa production cuts nga nagresulta sa pagparubo sang Saudi sa produkto petrolyo sa pihak nga nagadamo ang ila sini nga production. Alas 6:25, Aksyon, Radio Philippines Standard Time, dugang nga balita pagkatapos gid lamang sini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020.
sa KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Untitled Chapter. Padayon Aksyon Radio, Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran. Special Awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Sa detalye na sa Balita International, ginakabing na sa karon sang World Health Organization nga epicenter sang coronavirus pandemic ang Europe. Sunod kay WHO Director General Tedros Adhanom,
Mas sobra 140,000 na ang kaso na record sa 124 ka mga pungsod. Umpisa sang outbreak sini sadtong Desyembre 2019 sa Wuhan City, China. Ginanunsar sa opisyal nga ang WHO ang magalansar sang Coronavirus Solidarity Response Plan. Ini magatugot sa mga tao kag organisasyon nga maghatag sang bulig sa paghatag sang mask, gloves, gowns and goggles para sa mga health workers. Amuman ang diagnostic kits kag investment sa research and development, kalakip na ang para sa vaccines. Sunod naman kay WHO Top Emergency Expert Dr. Mike Ryan nga ang social distancing ang natestingan kag napamatud-an na nga nagapahuyang sa paglaptas sang virus apang hindi kasiguraduhan nga makapauntat sang transmission. Samtang nag-anunsya naman ang sang travel restrictions batok sa 26 ka European countries, magluwas sa Britain kag Ireland si US President Donald Trump agud punggan ang posible paglaptas sang COVID-19. Balita naman sa batag sa ganampong. Nagahatag sa nga bulig ang NBA player nga si Kevin Love para sa mga staff sang arena sang Cleveland Cavaliers nga naapektuhan sang suspension sang NBA season. Sa iya nga Instagram ginpahayag sang Cavaliers forward nga nabalaka siya sa mga empleyado nga maapektuhan. Bangod rin nagdunar si Love sang $100,000 pinagi sa iya sa nga Kevin Love Fund bilang suporta sa mga empleyado sang arena sang Cavs. Kalabanan sa mga tinawo nga nagatrabaho sa arena sa mga team sang NBA ang ginabayaran hourly basis. Bangod suspendido ang season sang NBA, nagakahulugan ini nga wala sila sang trabaho kag sweldo. Bangod wala man sang hampang. Sa ato naman nga Balita Entertainment, ginanunsyo sang television network nga ABS-CBN nga unta to na nila mga tapings sang tanan nga teleserye agon magsunod sa ginpatuman nga guidelines sang gobyerno angot sa COVID-19 outbreak. Umpisa Marso 16 ipakita mga sinanguna nila nga teleserye. Ginpasiguro naman sang network ang sa ila tumulanaw nga temporaryo lamang ini kag maga-resume sa regular programming kon nagmaayo na ang sitwasyon kag hilway na ang tanan. Samtang ginanunsyo naman sang GMA network nga paday ng ilang pagpa-audition para sa mga bag-o nila nga Kapuso Star, paagi na lamang ini sa online kag nag-umpisa sadtong Biyernes, Marso 13. Ginengganyo sang network nga luyag mag-audition nang magpadala lang sang ilang nga video sa ilang ginhatag nga email. Madumduman, umpisa sadtong Martes, wala na nagbaton pa sang live audience ang ilang nga noontime show. Alas 6:33 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Gikan sa News and Information Center sa Aksyon Radio Bacolod, ang inyong mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kahapon kay Aksyon Almar Madera with Aksyon JM Baikin sa Technical Control. Ako naman Aksyon na Marlon Genovea. Nagapasalamat kag nag-aagda sa Aksyon Firing Line. For more news, information and commentary, kahapon kay Aksyon Brian Morden. Nagasunod na. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.